Ginatuyo sang Iloilo City Government nga gamiton ang mga housing program hindi lamang sa paghatag sang balay kun hindi mangin paagi man agud makabulig nga magpauntat sang kapigaduhon sa syudad sang Iloilo. Suno kay Mayor Isa Treñas sa grand launching sang pasilong o kun pabalay sang pamilya o kun pamilyang Ilonggo Housing Program, iya ginpahayag nga importante nga ang mga pumuluyo ang makabaton sang ila kaugalingon, affordable kag disente nga puluyan. Sa nasambit nga housing program sang syudad may ara na sang 2,000 ka pamilya nga nabuligan sa ang syudad. Kabahin sa mga propiedad nga ginatuyo mangin rent to own para sa mga kwalipikado nga benepisyaryo ang nahamtang sa Uswag Residential Complex kag E4 PH condominium units sa San Isidro, Haro, Iloilo City. Ginpakigbahin man ni Treñas nga paghahatagan sang prioridad sa sini nga programa ang mga manunudlo, uniformed personnel kag mga marginalized kag working class Ilonggo nga masami nagapangabudlay pero hindi pa makasarang magpatindong sang ila kaugalingon nga balay. Let us break the cycle of poverty through our housing projects. A home is where our children feel safe, where we rest after a long day, where families create memories, and most importantly, where we have a place we can call our own. Ang akon nga handom ang paghimo sang mas madamo nga oportunidad para sa aton nga mga Ilonggo nga makakuha sang affordable, decente kag dignified nga housing.